nga project from 900 meters ni. About 93 million ang contracted price. So, amo na yung pinakalain. That's why arita di subong. Kag hindi ta masugot kung hindi kayuhon sang contractor ni. BF and Silver Graces. So, kung sino man na sila, kinangalan nila kayuhan ni. Ang estimate nila is about 300,000 pesos. No? So, from now, as soon as possible, kayuhan gid nila nga project. When siya na Ang hambal sang DPWH, every time may guba, ginakayunan nila dayon. So, most likely recent ning guba. Dre, daw why siya naunod sa sulod because ginkuha na sa tubig. hollow siya sa sulod. Hello, gid. This is 34 cubic meters. No? Mas namin ang reinforced slab, in fairness. No? Kaysa sa iban nga ways of putting flood control. No, so, amo ni siya. EB Magalo na nga side, but Malago River. Okay? Yes. So this is EB. Side. Amo nang sa Victoria side. So did that 20 meters total, and their estimate sa ilang cost is about 300,000. Na dapat ang contractor makayosin. So when Diba? may deadline? Matapos na. Once it's done, i-report man natin sa inyo. Magkadto ta sa Silay, sa Imbang River. After sina, makadto ta sa Talisay. Kaysa tuod lang sa nagligad nga low pressure area sa may typhoon diri sa aton. Ang baha isang Talisay nga side. So ginpamangkot ko ang DPWH kag ang LGU kun sige video kun din nagabaha. And I think ang ara sa zone 14, 14A kag 14B. So mo na ang katuan naton. Kag may isa ka area dira nga base may solusyon kami, no? With ang DPWH para magwa ang tubig. So para hindi na magbaha sang same sa nagligad sa Talisay City. what about Yes, gin-inspect ang sa 2022 to 2025. So kung makita ninyo sa sumbong sa Pangulo na website, it's only from 2022 to 2025. Tanan nga project sina ginassess kag so far wala problema. No? Kung may araman problema sa mga pumuluyo sa Victoria City, please let us know. We'll need to assess kung is that an LGU or is it a district or is it a region nga project. Kag sa tudang kadamo man sa mga factors kung nga gabaha. Diba? So there's yes, may ara nga possibly wrong design. Amo nang ginahambal naton nga pag ginahambal some standard. May ara man nga clogged drainage system. May ara because of garbage. May ara man nga it could be a geographic nga situation na kung catch basin gid man ang area, the most likely it will flood. And that is why gusto ko man ma-inform sa tanan that we will be having a flood mitigation summit. Ang gin-post ko sa Nagligad, it will be happening in 1 week. Next Sunday, September 14, may ara kita flood mitigation summit. Where? So, Natures. who will be And confirmed ang balya na makatugid siya para gid sa aton. So we will invite the local government units kag tanan nga stakeholders para gid babatian sang tanan kag makita the DPWH will be there. In fact, subong upod naton ang DPWH para gid mag-assess from the district engineer, ang planning, even ang nag-inspect sa mga projects sang district upod man naton subong. Third district. Have you Niyang guba, we will be relying also on our citizens, ang mga constituents ng 3rd District to report. One person cannot really assess every single meter, no, of the may drone man kaming a video. We inspected ang drone para mas dasig to take a look. So far, so good.